Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes, ikapito ng adlaw sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Mag-ululupod kita, tubtub kita sa Taknalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga balita nasyonal karon sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod plus ang atos nga mga local and national issues pagadalong tawan pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan mga kaaksyon. Kamusta nga atos nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan? Kung yara ka mo sa gwa, dapat ditagid pagkalipatan ng face mask kag social distancing. Di kita magsaliga nga nubo-nubo ang kaso, ang aton sining palibot sa gihapon, gabantay lang kuno sang posible nga malutsan. No? Di pag road distansya lang sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa sining udto mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Kabayon tang oks lang kita sining mga inoras. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakipan mga kaaksyon nga ginakamustat ang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan? Kalakipan ang ato sining mga kaaksyon dira sa oriental side. Nagapalabot kami sa inyo mga kaaksyon amon sa kahanginan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon dira sa sa pihak sa Tabuk Dagat bla sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan ni Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining nga udto. Kaming bahala sa pagdala sang balita samtang nagatsibog na nagapanyaga ng halos kalabanan nga mga kaaksyon ta sa kinandan ako ang inyo ni kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service.
Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa siring adlaw diri sa aton siring pangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta dugay-dugay si Aksyon na Marlon Hinavia ni may kangtanan sa probinsya. Nagahulat sang instruksyon sang DOH kung ano ang himuon sa mga expired nga AstraZeneca vaccine. Way pa ni sila gyapon ma-advisean kung ano nila ni. Alang-alang man ay pang-inject nyo na, kundi pang-balik nyo to sa kabudlay kung kaisano. Hasta subong-gaulat pa ang Department of Health diri sa probinsya kung ano nilang mga expired nga AstraZeneca. Alang-alang man dumuo nila ni. Way pa ni mapangbalik ni. Ay, sos Mariones. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, 911 ordinance ang Bacolod ginapabot nga mapatuman sa unang quarter sang 2021 or sa quarter 2022. Next year mga kaaksyon, no? Ano isang 911 ordinance ni? Kahalangpon man kung titulo lang paghambalan, no? Ay, puwerte. Sige. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon na Eden Abuso. Maki-update ta sining isa ka lalaki nga nasapuan kaina nga wala na sang kabuhi dra sa Breadco Port. Tida may person of interest na kunong kapulisan. Kag ti ang live-in partner sang lalaki nagpalayag sini, no? Aton hibaloon na karon dugay-dugay mga kaaksyon sa report ni Aksyon na Eden Abuso nga daway kasulbaran niya do ginahimo lang dumping site inang portion sang reclamation dra sa Breadco Port area. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon na Brian Morden sa Nokpo, makwanta karon maki-update dira sa syudad sang Bago, may yara kunong ginaligar ginakastigong preso sang mga pulis dira ho, di nagwangal ang pamilya. Ay nano nga sitwasyon kagang preso subong daw wala manda kuno sa Bago. Ay nano ini aton hibalaon karon kay Aksyon na Brian Morden plus Nokpo nagahulat pa sang written order sa mando angot sa wala na bakunahan nga mga pulis. Kalakip man ining maggamay nga ginpanglabo sa banwa sang hinubaan. Sa balita sa patrol, balita ni Aksyon na Eden Abuso at Bacolod, ginaabi-abi ang face-to-face classes. Pabaskog sang healthcare system sa mga manunudlo ginadoso. Samtang sa ato sining mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, isa ka tuig kag napulo ka bulan nga bata nga naigo sang nagtala nga balaho sa ulo na patay kagabi. Investigasyon sang kapulisan nagapadayon. Samtang sa bahin naman sang balita sa 1st District sa Banwa sang o sa syudad sa San Carlos, 5 ka mga persona arestado sa buy-bust operation sa syudad sang San Carlos. Samtang sa ikatatlo naman nga distrito upod kay Aksyon Arlo Ticar, sila ay PNP kag 14 pa kay ban nga ahensya sang gobyerno nagtanay sang libre nga bulig kag serbisyo sa mga silaynon. Samtang sa balita nasyonal naman kita, molecular biologist nga si Father
o kung si Father Ostrayco ginatanyagan ni Presidente Duterte nga mangintiglikom sang DOH. Tod ka? Basi na-hurt siya. Kag SIS nagtanyag sang computer loan para sa ilang miyembro sa nga naga-work from home. Kagkapin sa 1.5 milyones ka doses ang Moderna vaccine nga ginbakal sang gobyerno nagabot na sa Pilipinas. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa atong siningin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang atong sining Facebook page ang Aksyon Radyo Bacolod Aksyon BBB. Tirahon ta na karon dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe, mga kaaksyon. Sige, darigid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Martes, December 7, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 1 kag 22, liwat 1 and 22. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Ayos. Sige, namyaw tanay. Okay, sige. Gerald Gadudo, may lang pagpamati. Tomas Bronyola, Levi Hilogo, may lang pag-monitor dira sa Charito Heights. Okay, sa kay Bugs Asa, sa Barangay Takulinga, pamati man. Elvira Hilogo sa Charito Heights, Giapon. Pare Benedict na. Ahay, pre, kaluoy isang bata, pre. Gani man. Dito to sa siyudad sang Cadiz, sa muna karon ng aton sinihibaloon, mga kaaksyon. Thank you, gid pare koy, Benedict na. Barrio Garay, ara naman, present naman, Jocelyn Libon Dispoho. May lang pagpamati sa kay Mary. Ay, pwede. Thank you, gid Mary sa heart. Ayos kay Ren si Bangilesta, Jory Pomosino, Georgia Gargasiran, no? Ga-monitor from kusina ko, no? Anong panyaga mo da, Madam Georgia? Okay lang, thank you, gida. Court Nathaniel De La Torre, may lang pamati dra sa Hacienda Pangulayan, Central Maaw, no? Kag pamilya Hawod and Peroy sa Purok Dulunan, no? Salamat gid Kurt Nathaniel De La Torre. Sa kay Jose Arson Lapinig Hunyo, Gian Recicio, may lang pamati, no? Kay Mama Jeanette Gamonitor and Ems Aboso, kay Rochelle Folinso Susana, Barrio Garay, Richard Tang, Alex Montesa, and Gian Recicio, no? May lang pamati da sa inyo. Likewise kay Martin Aliling, Humalumina, kay Ryan Hilboligaya, no? Pelton Lipora, Rodora Sioko, may lang pamati, Rochelle Folinso Susana, Gerald Gadudo, sa kay Tomas Brunyola, Elvera Hilogo, Barrio Garriara naman sila, no? Sa kay Dranim Aves, may lang pamati, Dranim Aves, kay Martin Gonzales, Nolfo Dormentes, kag kalakip man sa iban pa naton nga taga-palamati nga naga-monitor sa sining udto, no? Thank you gid sa inyo sining
pag-like kag share sa aton sining nga programa, no? Si Barrio Garega Panyaga samtang naga-monitor. Salamat gid Rhea. Martina Liling, Kativer, ara naman, no? Pelton Lipura from Pasayo, ara kada subong Pelton Lipura na. Sige, Rochelle Evangelista, happy birthday lang gali sa akon. Wala. Birthday mo, Rochelle. Happy birthday, Chela. Rochelle Evangelista, happy birthday, no? Birthday mo subong. Sige. Ayos. Sige karon naman ang iba na. Mahinang kalaban eh. Dali gilang mga kaakson. Matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili gilamang madugay. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga Sean Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Awards 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, last 12, Jess na nga tunuras, 12:10 na mga kaaksyon, tigirigma na, tigpalanyaga na. Sige manyaga ta dugay-dugaya. Ayos, sige standby na aksyon na Ida Nabuso, balita gikan sa patrol, no? Life extension na coffee mix anay kita, no?
sa patrol action na din. Action Rex, gina-abi-abi sang Alliance of Concerned Teachers Bacolod ang pagpatigayon sa face-to-face classes dira sa may kundito sa may Alangila National High School. Apang ginaduto nga mas pabaspugon ang healthcare system para sa mga manunodlo. Pero kay Jose Nito Makilan, presidente sang ACT Bacolod, tungod nga padayon pang pagpatigaway kontra COVID-19, kag at the same time, ginama't-amat man ang pagpatigayon sa face-to-face classes, matagan man kuntani puno pagtamod sang gobyerno ang hospitalization sang manunodlo kag hindi magsalig sa PhilHealth nga ti problemado man subong. Dugang pa, sari-sari ang mga estudyante, ang ila siningang ginatubang, kag kinahanglan na protektado man sila, kag matagan sa nagkakaigo nga benepisyo, gamod man sa sakripisyo nga ila sining ginahimo. Ginpahayag man ni Makilan nga kung mahimo, madugangan ang personnel, agod nga masiguro nga bisan pasagwa na sang eskwelahan, o kung break time dira abi, mapabilin ang pagpatuman sang health and safety protocol sa tunga sang mga estudyante. Pamatayan natin si ACT Bacolod President Jose Nito Makilan. Actually, we are on sa pagpatigayon sa aton nga face-to-face class, no? Because according sa aton nga sa amon nga study, ining madamon na sang mga lugar sa bilog kalibutan nga nagasugod na sang ila face-to-face class, no? Kag ang Pilipinas kini naulihin na sila ng mga matter. Kung nagasugod na sila nakasugod na, so why not abi nga hindi na kita magmatamat pa sugod ng atong face-to-face classes. Galing ato nag-consider lang na naton ang number one ang health sa mga teachers, health sa kabataan, kag ang aton nga effective nga healthcare system bala, no? Aton nga support system sa mga kabataan kag sa mga maestra mismo nga patigayon sining mga lihok, no? So unang-una tani, gusto namon nga pabasketball ng aton nga gobyerno ang healthcare system ng aton nga mga teachers. Balita alin sa patrol ang ka-action nyo, Aksyon Idebo. Sa mga ka-action, din naman sa Pinas, labuton ka sa amon pagkita kag perisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ulit natin ko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Ida Nabuso. Balita gikan sa patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:14 ng aton oras. Daligi lang Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa City Hall. Ini may kang tanano, diri kita nayo sa life extension super fiber, no? May connection sa mahigko nga kuno. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public. Tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa 911 Ordinance ang Bacolod ginapaabot mapatuman sa unang quarter sang 2022. Yaring countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex, ginpahag din Executive Assistant Jomari Vargas, ang cluster head sa Bacolod CDRRMO, nga gina-expect Action Rex nga by first quarter sang year 2022, dili pa mapatuman ang 911 Ordinance sa gin-author ni Bacolod Councilor Israel Salanga. Action Rex,
nga recently ginaprobahan sa City Council. No, according diri kay Sir Vargas, nga tiyang ordinance ni Aksyon Rex na ko nga bulig ang puyo sini is mapaayong public safety kag emergency response sa syudad Aksyon Rex. Gin ehemplo ni Sir Vargas Aksyon Rex kay kasagid man mayar sa mga aksidente nga nagaluntad isa, duwa or tatlo pa ka mga ambulances ang naga-respond Aksyon Rex bisan isa lamang ang biktima nga kinahanglan sa nagakaigo nga pagbulong nga according siya nagaresulta sa loss of resources. So according to Sir Vargas, ining ordinance naging author ni Councilor Salangad ako nga bulig para bangin centralize ang operation sang response team sang Syudad Aksyon Rex. Ilabi na nga team magluwas sa Bacolod City RRMO ang mga kabaranggayan neraman sang kaugalingon nga mga ambulances diri sa may Bacolod City Aksyon Rex. Ginpahan ni Sir Vargas gasta isa man sa mga membro sang technical working group under sining city ordinance 911. And then ako siya may mga pagsinapol pa nga patigayonon bangod kinahanglan pa nga balayon ang implementing rules and regulations Aksyon Rex o kun IRR antes nga mapatuman ang ining ordinance. Sa masunod na semana mayroon sang training ang PLDT Aksyon Rex sining mga operators sang syudad nga mo ni ang magapanguna para magbato na sang tawag in kaso gid man nga may mga emergency or aksidente nga magluntad sa syudad sang Bacolod. Aring tingog na Executive Assistant Ernesto Pineda. Kung mag-implement ka niya, ma-institutionalize na ang operations namon sa response system. Walang siya, kahit lang kung namon ang ambulance sa city. Sabong dapat sila every operations may coordinations kay isa, may coordination la. Isa ka boto sa isa ka scene, mapatyan iban sa radyo sa inyo. Kagutok ng ambulansya dito. So, bahagyan sa amon 3911 parang madirect ang hindi na lang dito na nato. Ang loss of resources dahil sa akin damo so na isa mo lang pasyente. So, mo na isa. Tapos, ma-regulate na rin amon ang kasulod ng ambulansya from out of town. Tapos, hindi lang magi. Dapat ma-establish kami sa ambulance lane or out of town para hindi magsulod sa Araneta. Dapat lakson na dito po nila o dito naman sa Tiyak Lakson man. Diretso sa mga hospital. Para hindi mag-ginamo sa traffic limat sa ng ambulansya. Aksyon Rex na batian si Executive Assistant Vargas regarding sining 911 ordinance sa Bacolod City. So next week, amo na ipaidalo mga operator nga amo ang magapanguna sa pagbaton sa report Aksyon Rex sining mga aksidente nga magaluntad diri sa may Bacolod City. Report halin sa Bacolod City Hall, Aksyon Dale Salazar mga ka-aksyon sa diin kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una, itaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:20 ang aton oras mga kaaksyon. Ang ining bahin buylog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang DTX 500 capsule. Pwede ba lang nga maghubi na may dadidad na? Pwedeng... Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong May kangtanan sa Palayag or ang Negros Occidental, probinsya sang Negros Occidental, nagahulat pa instruction from DOH kung ano ang himuon sa mga expired AstraZeneca vaccine. Alin pa maning sang nagligad nga adlaw nga ginahulat pa sang Negros Occidental ang DOH, way pagatingog hasta subong. Yaring kauntan sang report ni Aksyon Marlon Hinavia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa bungaga na istorya sa mga katapos ang media, si Dr. Claudelia Josefa Pabilio muna sang in charge ng Provincial Health Office Cold Room Facility, in charge masa sa COVID-19 vaccinations dari sa Negros Occidental. May kantaran sa kung nano pala ang matabo sa itong kumatunuman 14,920 ka doses ang AstraZeneca COVID-19 vaccines nga way magamit matapos nga nalabutan sa expiration date sa Nobyembre 30. Aksyon Rex. Anyway, first time ini siya natabo dari sa Negros Occidental nga mayara sa COVID-19 vaccines nga nalabutan sa expiration date. Hambal ni Pabilio, ining doses sa AstraZeneca expired vaccines ara sa gihapon sa storage facility sa Provincial Health Office nakaseparar para nga at least hindi mag-impon sa ibang way pa mag-expired. Action Rex. Ang incident report ato na sa subiterna sa bahin sang DOH sa Region 6 napasa naman sa DOH sa Central Office. Ang ni Pabilio, ang ilan sa nga paghulaton, ang instruction, ang may final instruction, final say, final decision, amo ang DOH Central Office. Action Rex. Kag hambal ni Pabilio, may posibilidad nga ining expired nga COVID-19 vaccines pwede gyapon magamit. Report ka na ba niya, ining ginatawag ba lang EUA, no, ang Emergency Use Authority sa Food and Drugs Administration. Mayara Galaxon Rex na nga bisan expired na ang COVID-19 vaccines, basta sigurado lang ang ibos na nga pag-store sa storage facility, may extension in Action Rex gali nga tupto 3 bulan. Kag pwede gihapon magamit o kung ma-inject ina. So bisan expired na ni pwede gali magamit ni kung kinanglanon? Depende Action Rex kay laban-laban siguro. Doon nga tiwala mag-mention ni Dr. Pabilio, laban-laban nga siguro may na sang team Action Rex nga ipadala dari ang DOH Central Office. Ma-check sa storage facility, ma-check mismo personal sinagin na siling expired nga mga AstraZeneca vaccines. Siguro may sila sa lantawon Action Rex da. Kung okay man lang, ang storage facility, basta magkahambal sila nga, yes, o pwede ni sa magamit sa sunod pa sang 3 kabulan. May posibilidad galing ka manti. Ang tao sa Action Rex, unang daan, iban, nagaduwa-duwa na sa pagpapakuna mo kontra COVID-19 vaccines. Sabong nabalaan nila nga ma-expired. Basi kung mang pambas ba na sila sa Rex, basi amo ng AstraZeneca nga nag-expired ng ligat. Kaya depende naman kung paano i-convinsihon, paano mag-explain, no, paano ipatag ni sa provincial government sa Negros Occidental. Basta mo na ang Balita Pabilio. Waiting sila sa final instruction tali sa DOH Metro Manila. Yari si Dr. Claudelia Pabilio. Ang vaccines are being kept sa storage facility. Nahulat lang kami sa signal or whatever instruction from Central Office. There's a possibility that it could still be used. Ako na ginahulat namon. Depende sa UA nga ipagbuas ng FDA mo ng Emergency Use Authority. May harap pa kami na sa ibang na vaccines na kung if sa date sa label is nakaputang expiration date
in a date, nag-add on sila kung basta mag-keep mo lang siya sa proper storage facility, pwede siya, pina-extend nila siya for 3 months. Sinahulat naman, kung anong final instruction from the central office regarding this vaccine. Being done now is, sinatapo siya. Kung kuha sila Aksyon Rex, nga daw kangay bala sa bulak lang, paano ka magtatap sa bulak, hindi sa mga luo. Muna siya, no? Kung tigaw ang imo sa ring storage facility, ang amo mo sa ring, nadula man ang iya sa ring nga ginatawag nga sustansya. Balon pa rin, kay man damo para man Aksyon Rex ang Pfizer mo, COVID-19 vaccines, Pfizer ang masabi ginagamit sa mga nagapadayon nga vaccination program sa gobyerno provincial. Aron sa hapon, pauntihan taman kay regular session sa Sangguniang Padaluwigan, ang ginapamangkot sa kalabaran kung pilagid ang mapatuno nilang additional Christmas bonus. No? Galing ka sa gincheck naton sa record rin sa Sangguniang Padaluwigan, pasang transmittal, transmit na Aksyon Rex Day, kay talakayon sa SP, na sundaraan na mapalaan kung pilang kantidad. Ang Vice Governor Jeffrey Ferrer sila nga way pa transmittal. Damo sa naggamuno sa akon de, man Lunes birthday ni Governor Bong Lacson mo, December 13. Namo gamuno nga base kon amo na nga adlaw i-announce ni Gov kon pilang kantidad nga patunon. Provincial capital employees kon additional bonus, Christmas bonus ang paghahambalan. Basta rubantayan mag-birthday siya. December 13. Tungan sila yung birthday ni Kwan, ang presidente Blasawong sa Provincial Alliance of Capital Employees, Blackbase. President kasi Renilo Lastire. Kasi Lastire, Manasurex nag-mention mong birthday ni Gov Lacson, pareho sila nagduwa birthday sa mabot nga Lunes. Di, laban-laban na mo gana magawa sila sulit daw birthday gift ni Gov Lacson, inang announcement niya, no? Basta hindi na magdubo sa 40,000, no? 40,000 pesos. Kaya 40,000 pesos mo nagligad nga 2020. Di hambal dato ni Referendo Diaz, hindi na magdubo sa 40,000 pesos. So magka 41, hindi ka mareklamo kaya taas na sa 40, di ba? Laban. Puyo, ay guro na. Siguro mga 45, 50 guro. O pasi 60 Muna sa... Sa hapon, may mga naka-agenda pagkita niya nga tarakayon sa regular session sa SP. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon na mga Lujalvoya. Aksyon din ka mga bahin sa Pinas, laputon ka sang amon balita ka serbisyo sa masama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia, kadtuantang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. We have Aksyon na Brian Morden. Maki-update kita parte sa sining reklamo to sang preso sa Bago City PNP. Baloon tanabi kay Aksyon na Brian Morden kay nagpadulong gid mismo ang patrol dito sa police station sa siyudad sang Bago kag ti ang nokpo nagahulat pa sang written order sa mando angot sa wala nabakunahan nga pulis ko kag ining magamay nga ginpanglabo sa banwa sang inubaan no ano ni ang tinutuyo sini kag nanong ginalinan sini. Yaring kauntan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian. Aksyon na Rex, wala dugay na interview naton ining biktima sang alleged nga pagpangkastigo sang pila ka mga personnel sang PNP diri sa siyudad sang Bago. Ining biktima gintawag sa ngalan nga si Ronaldo Ibanez, sobra 30 anyos ang edad ini, taga Bangga 15, barangay Kalumanggan, Siliman nga syudad. Sa panaysayon din ni Ronaldo Aksyon Rex, ini siya former nga priso man sa kaso nga pagpatay kag sinilang tuig 2021 nakagwa alin sa Munti gid mismo. Kag kung diri na siya may ara pagigili sa isa ka kaso
nga ginaligar pagpangkawat sa Kwan Irrigation diri syudad sang Bago, sakop sang barangay Kalumangan. So kahapon nga adlaw ini siya may hearing sa Hall of Justice diri sa Bago sining kaso nga pagpangawat. So pagkatapos hearing upod man ang amay niya nga si Rolando, nagpuli ni unang amay kagining si Ronaldo basi matingala kamo ngalan na de Polarios, no? Ang ining tagreklamo ang nakistubuhan sa pulis suno siya Ronaldo, ang amay Rolando. Baliktad lang ang Naldo kag si Lando, no, kay Ibanez. So ang inisya nagrikta dito sa merkado sang Bago taga nagpanyaga upod kay certain nga si Uka amigo yang managbaligya kay isda. Kag pagabot dito may ara sa isa ka asset suno siya naging tudlo siya nga nagabaligya sa illegal nga droga. Kagway lang dugay, nag-abot na yon ini siya dinakop sang intel sang pulis kag siya allegation linbutangan sang anom ka sachet anya sini nga bulsa sa ginapatihan siya bo kag kwarta nga more or less mga 800 pesos. Kag siyempre napusasan ini siya. Pagabot dito sa police station, gininterogar siya, ginkuhaan sang kompleto nga pangalan, kag dito na nga ginsumbag siya kung ano nga sa isang kastigo may sinipa, may pilas ini siya sa tiyanton nga gamay, kag sa mga igo karanara saya sining sulok-sulok ayon action Rex, ano? So amo man ang allegation niya kag suno sa iya gusto niya magpa-drug test, hindi gusto ang pulis. Agad pamatud-an niya na wala na siya nagagamit pa sang illegal nga droga suno sa iya. So nakadismaya lang tagamay action Rex kay pag-abot ito kaina, pag-abot ito nakaistoryata sa desk mismo, wala ang ining ngalan nga ginapangita ta sa sulod sang prisuhan. Oo, wala ining ngalan. Why to? Waay. Namangkot kita sa ibang nga mga priso, ambal niya ari na diser gin pagwa bagulang. Uy. So ambal sang pulis, so way kami sang amo nga ngalan diser, amo na biti, nagwa na lang ko. Pagabot to sa gwa, naglakat ta gani kay mapuli na lang. Hasta nag-communicate kita liwat action boy. Nanawag ko liwat sa ining number nga ginhatag sa aton, nagbalik ko sa police station kay ato gito siya gali sa police action Rex. Why sa prisuan? Why siya pagadto ko. Tapos pagbalik ko, ato na ko siya. Nasunod na balik. Saka gurong din sa panago man. Ang basa mga priso. Panago sa kung gintago siya. Sa ikaduha mo lang ginambal guro. Daw maamo na. Pero Nanong gitang dapat taguon sang Bago City PNP man? Sino dang chief of police sa Bago City PNP man? Si Madam Joe Malong action si Joe Malong dapat formalon niya ini. Di sa magsali ka pakitang gilas na. Dapat investigahan ni Madam Joe Malong. Yes, action Rex. Pagabag na isang polis nga why man sir nga tao sa diri sa lista namon. Suling ko ang balila sang priso, di pagwa ko no bagulang. So na ini ang ginpapagwa namon. Namon na ti why na ko nag-insister pa, nagwa na lang ko. Ako na lang nagwa, galing gitig na. Daw kabutigon pa na isang dis-officer na nila. Di magsugid sa insakto kay. Oo, so sudan na tingala to sila nga nagbalik kita, kag pagbalik ko dito sa sulod kay mismong pamilya gin sister Cynthia, ara da nga amon nga sa pamilya nga na priso. Di ko ay ko no, di ko digina. Sa sudlon na tuliwat. Pagsunod to, ato na to siya sa prisuhan. Ining si Ronaldo action Rex, ano? Ginsugid ko malang akong gamay nga experience siya. Subong nanong ginatago na sang Bago City PNP daman? Balton nila, subong tikiboto sila nga ara nila. Nano? Dapat sila may taguon da. Dapat tadlungon na ni Joe Malong da. Ano na sa Lieutenant Colonel na kung Colonel? Lieutenant Colonel pala. Dapat tadlungon tada ma'am, no? Hindi ta pagpasugta ng kasubong sina kayong pamilya, gareklamo. Kag kon why di man manahimo ang pulis. Dali lang kay nautod si Aksyon Brian Morden. Dali lang, no? Kay balikan ta si Aksyon Brian Morden, parte sa sining preso bla. Kung nakasalagid man sa butang das presuan,
lang mag kwandasan anong tiging report diri sa amon nga ginakastigo ini siya sang pulis ay perte ti si Malong Manya nga hepe sang pulis sa syudad sang Bago daw ay man sa kay balo ay huong klase ka chief of police ni nag-chief of police ka pa ko di nag-chief ka lang sang tanod tani na ano ni si Madam Joy Malong perti maning pagrespetar ta sa iya pero daw hindi ta kay balukon nga ka subong ang ining mga insidente. Ara na sa Aksyon Brian, Aksyon Brian. Way pa siya. Oh, daligi lang kay balikan ta si Aksyon Brian Morden gikan sa syudad sang Bago, no? Parte sa sining problema nga nagtuhaw dira sa isa ka binilanggo, no? Way pa? Way pa siguro. Daw kalang-alang gid sang signal mo da Aksyon Brian. Siling ni Kairos Flake, linya hampang sila hide and seek Action Rex. Amo gid tago-tago bla. Nanong klase kapag kahimtang ni man. Siling ni Blondie, linya ginatago nila lagtok ang dis-officer action. Dapat siya na ang ga-record o dapat gid lagtok man tong dis-officer. Ambot nga amuning ginapang butang kung sa bagay hindi man si Malong niya taga Bago siguro ni nga daw wala sa kibalo ya o Action Brian. Yes, Action Rex sa moto, no? Ang senaryo kay na. Wala naman na tagin sister pero demo na sila pabalot lang ang una ang kanila, no? Ari ang biktima, pabatin ko ang sila nga panaysayan. Ako na siya sa kinakaligtas lang yung gas. Puro ko yung kaligtas para may Lagi ko yung suman, lagi siya, anong kaso mo, sa siya, napapasalitan ko. Kung sa mga mga 2,000, puro na sir. Ano yung kaso? Wala ko yung po sir. Hindi siya magdanong ina sir. Sa ano na? Sa tubo na sir. Sa gas na sir. Okay. Sa bago din. Kasi hindi siya sa motor mo. Pati bago siya ko niya. Okay, sige. Sige na kita ako susunod. Kung si Papa mo, sabi ako yung kondo, sige na po rin siya. Tapos hindi ka naganda rin ako. Sa bago na taon, bago public market, may ikinahon, dana taon. Tapos ako po na taon, tapos yung pa, sino siya, kasi yung pa, sir, parang masyadong gabal kasi sila. Dito ko na taon. Tapos may, kasi parang ito, kung ang mabigyan ako ng provide, yung mabigyan, so nabuni ko ang bakit kami. May asin po, kasi sa tulis mo, dito blok, sa mga po, kung may bumigyan, wala ka gawin siya. So, ano na ako din sa ito? Insiglat na ako, masyasi ako, kapag na kami tulis sa sino nagsusunod sa pulis ako? Kung patuwa ko siya, sala ko to sa set, ang napakop sa ako, ano na pulis ako na. Siyempre, portion lang sa palayan sa biktima, ating nasambit niya kapag pagkastigo sa Rosaya. So, nagkawag ko na, ayaw kita sa Police Lieutenant Colonel Joe Malong na nakakuha ng sa ilang silinga side ang sini. Sunod niya, ining suspect sa pagpanakop kahapon, so gaya na gini siya ginamonitor, strictly very individual ang ilang silinga kategorya niya sini. Meaning, small time nga nagpapagigya action rex sa illegal na droga. At the same time, nagagamit ito mismo. So, monitored gini siya. Kag na-mention man ang ilang silinga ngalan sa iban man nga mga nagkalatakan sa syudad isang Bago action. Tigaling kay kung mag-amo ng record mo, dapat ka patupaan sa pulis da? Amo nang hihira. Amo nang kinarain da mo. Kung naka-record siya, bisa malugpatay pa na sa tao, kay ti malugpatay sa iya, ti pag-abot na sa sulod sang presyon, patupaan man siya gali sang pulis da? So, ang paldirin ni Manong, usual nga ginahimo sa mga badakpan, katigin kastigo, abone, mga dinayang sabi, na mga allegations rather against the police. So, nabili kay Manong, ma-file man sila kaso, may abogado naman sila, sabton lang sang police action rex. Sunod niya. Aking palayag ni Manong, malipot mo kasi natin na naman. Ang section Ryan, section Ryan mo, ang allegations na isa galing ako kahapon sa sila
Anong sinaligig sila naman? Well, it's the usual ng mga allegations sa ating mga ginatanggap ng mga ginatang ganun sila, ginang-kasing sila, no? But actually, pag-usip ako, experience sa operation, hindi siya. And in suspect that one is a suspect for the investigation before that. He has been involved in several theft and robbery cases. And kumbaga, sa among pag-monitoring state, nagpatumpak niya siya, although he has residence and he has family, pero ano niya siya, kumbaga, gasli sa ilo na siya natako. And with that, ang background niya sa atin, sa ating mga interview is he's a chief-level individual. Meaning, small-time pusher niya siya sa atin, while may siya group affiliation, pero monitor niya siya nga nag-upload with siya. Because some of the personalities that we have kumbaga na takot na sa una, may mga regulations about sa tao. So, that's why we worked on him na matakot niya siya. Now, on his allegation na nisakit siya sa atin ng mga personnel, well, na-request na iyang lawyer, si Attorney Janice Diaz, for medical examination. It's the only time sa dumabala na kung sakit siya sa atin ng personnel because I, for one, was there yesterday. Ako yung nakita niya na may sakit siya when I was there. Nagsimlek ng korupsyon sa palayag ni Balong ang magsilitang reklita ng Tigog sa kuwana, siling tagreklamo ka priso subong kag kamay niya silin istoryatan naton Iloy kag police mismo dira sa syudad sa Bago, Aksyon, Lexa. Dumagan tagalan ang ibang taga-balita ikan sa Bogto. Ini si Aksyon na Brian Moden, mga ka-aksyon sa din taban sa Pinas Konka sa Ramon Servisyo kag Balita. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sige, dalig lang mga ka-aksyon na sanbayan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Ayos, siring ni Kairos Flaque, mayo ng pulis, hanuton, pulis brutality. Kapintas man si mo Kairos Flaque ba? Relax, Kairos, no? Alin sa kay Baryo Ray, nga daw makado dama na sa Rexman, nga taguon gid nila hadlok sila may mabala na. Anong mabala man? Mabalaan guro ni ay. Sige. Artandoy, may lang nga pag-monitor dira sa Asinda Pangulayan, Central Maawa. Thank you gid Artandoy. Kay Ros Flaque gatamyaw lang kay Madam Georgia Gargasiran Kagmel Alamilio, no? Thank you gid John Resisio sa Lance. Kay Pepper Parsley, correct na Action Rex, may allowance na parehas man sang bulong kon may alam ka sa gamot, kaagi ka obra sa butika. Gani man. Pepper Parsley. Thank you gid mayo lang nga pagpamati Pepper Parsley dira sa Talisay, no? Blondir, Action Rex, tani ihaboy na lang na para wala duda mga tao. Okay, Madam Virginia San Antonio Pindal, listening from Celine Homes, Barangay Estefania. Thank you gid Madam Virginia San Antonio Penda. Alex Fuentes, okay, monitor siya. Si Idilaos kag Nanay Isabel sa Victorias. Liberato Sornito, may lang nga pagpamati Liberato Sornito. Likewise kay Nikki Francisco Rodriguez Romay, may lang nga pagpamati Nikki. And Jocelyn Song Comedia, kay Christine Minies Villalobos, Jocelyn, Teresa Pacheco, may lang nga pagpamati Teresa Pacheco, Jolie Militado Patrimonio, Joey Monares, Paul Spat, Kagawa Dimbong Jocampo, Ana Senoro, may lang nga pagpamati. Ayos, kay Martina Liling, Kativer. Ayos, thank you gid. Salamat gid sa inyo, no? Dali lang taon ta diyan is dalo mo. Kay Liberty Binitin Obaldo, may lang nga pagpamati Liberty Binitin Obaldo. Kay Star Mayo, kay Vanessa, may lang nga pagpamati Banea. Nagabugtaw pa ni sa subong. Abi ko, tulog ka na ba de? Sige. Ayos, daligi lang mga kaksyon na sanbayanay. Matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo,
Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalapan palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagawa.
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga karintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang
Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad 6 minutos ang nakaligad sa taktang alauna. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Mga kaaksyon, bao kasadya man isang sitwasyon dira sa Bangga Subay ba gagilinutok ang tricycle dagay nagaway sang pradahan karon ng dugay-dugay sa taga Bangga Subay sa Mandalagan bla nga kinagubot dira tinano niya kung illegal niya hatagan mo gid prangkisa o ang mga legal daya kaluluoy lang na
ato na hibaloon karon dugay-dugay. Pero kadtuan tanay sa aksyon na Eden Abuso sa aton sining nga Bacolod City Police Office. Ma-update kita na no? Parte sining live-in partners ang lalaki nga nasapuan patay kay ina sa ngaga sa Bridco Port. May person of interest sang kapulisan, no? Person of interest ang kapulisan ng live-in partner. O sige, ibaloon ta, we have Aksyon Eden Abuso. Sa DCPO Aksyon Eden, Action Rex, person of interest ng kapulisan ang live-in partner ni Dennis Aranas nga nasapuan patay sa Palangka Road, Barangay 2, Syudad sa Bacolod, sininga aga. Suno kay Police Captain Paul Vincent Cantong, sa Police Station 2, sa inisyal nga pagpangusisa sa kapulisan, ginpahayag sa mata ni Aranas nga nagligat nga semana may paglalisay na nga natabo sa biktima kag sa live-in partner sini nga wala pang giningadlan ni Pendon bisan alias lang. Apang wala sila sang ideya kung anong rason, pero dito gina sila gali nagatiner sa Banwa sang Pulupandan. Dugang pa ginpalayas sang live-in partner si Arana sa Ilabalay kag nagaliho-liho na lang sa dalan. Pero balipendon iya pa usisaon kung may record ining biktima sa police station 2 nga masami nagatambay sa barangay size kay kilala man si gani isang mga kagawad dito Action Rex kay permanent siya tulo tambay. Sa inisyal nga pagpangusisa may pilas inisa sa natuong nga apaga kag pero habal ni Pendon posible nga sa lain nga lugar ginpatay si Aranas kag indilin lang sa lugar kundi ini nga nakitaan which is sa may bangin sa Bridco Port kay ina sang aga kag wala man sila may nakita nga mga blood stains, wala man sila may na-recover dito nga mga patalom nga posible kung mahimo gingamit sa pagpatay kay Aranas. Ano na ito? Gani siyang pagbuno ang mga pilasya na Action Eden? Action Rex? Tugas ang pagbuno ang mga pilasya na Yes, correct, Action Rex. Tugas sa pagbuno sa likod ni tanan, pero pagkita sa siya kagina nagahataon ng inisa sa may kahilamunan dito sa may Bridco Port in Ultra to sa may damo nga basura. That's why na do pagkadto to sa mga taga DRMO gina more or less kuno 3 ka oras na siya nga napatay. Usin nga tagahon ni ginhaboy. Pero ara man ang live-in partner yasin araman? Ang live-in partner, Action Rex, uli ko na nakitaan sa nga to sila sa bali ni kagawad, upod pa ni sila sa barangay size. Tapos, gulpi ko nung nadula, mutugin pangita niya. Kag pagpangita niya, muto nakitaan na lang niya ang bangkay ni Aranas nga ato na to. So, pangitaon, pamantasan sa pulisan, ang ining live-in partner na wala pa nila yung sinyalanan, pero may mga nakakilala sa kaina, si alias Chene, ang pangalan, ang alias ay minsang live-in partner pero wala pa naging confirman sa aton sa kapulisan hambalan to kaila sa mga nakakilala kasi ning biktima kasi ginaaligar na sa una nagaduso-duso nagagamit ng illegal na droga kag suno man sa iba sa mga residente kaina na involved pagit sa kinawatay Action Rex. Pamatayan natin si Police Captain Paul Vincent Pendon. Siya, no? Kag-residente sa Purok Magsanaya, Barangay 6, Bacolod City. So, no, sa aton nga investigador, no, sa inisyal nila nga pagpalamang putanon, pag-investigar, kapag analisar sa mga hitabo, may informasyon kita nga nakuha nga halin ni siya sa Palupandan ang aton biktima kag nag-ilinaway sila sa iyang live-in partner. Hingalanan lang naton ang aton nga live-in partner sa masunod naton nga follow-up, no, kay isa ni siya sa aton nga person of interest. So, gileon man baluan naton nga pag-abot dira sa may Purok Magsanaya, Barangay 6, wala sila nag-intindihan na Japon kag gilayon man nga ginpahalin siya sa balay. So, nagpalaboy-laboy ni ang aton nga biktima. More or less, mga 1 week na daw sila since natabo ang paglinaway nila sa Pulupandan.
Balita gikan sa Bacolod City Police Office, aksyon ginabot sa mga aksyon, din naman sa Pinas, labot ang datang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat. Aksyon na idanabuso. Balita gikan sa BCPO, mga kaaksyon. Tugyan to sa kapulisan kung anong madangatan sa investigasyon nga daw dumping site area na daya sa may area sang barangay do sa reclamation area na ay na nung sitwasyon ina nga daw ginahimo lang dumping site daw ginbili lang daya ang biktima. Ano ini nga sitwasyon man. Pero tugyan ta na sa area sang Police Station 2 do kadamo na sang kaso sa Police Station 2 nga wala lang pagkabilin mo okay lang ay pertis ling ni Purpose liling action Rex halos adlaw-adlaw may patay daw ay nakasulbaran. Anong ginahimo sa aton nga opisyal sang Bacolod kag kapulisan hindi safe kung maglagaw-lagaw sa Bacolod. Ambot lang. Di lang ko ka-sure. Mr. Milili Oligo, ara man sa linya kag si Ide Recafort, may lang pag-monitor. Ayos, kay Cherlins are nice. Thank you so much, good Cherlins are nice. No? Ayos, sige, kantuan tanang balita, gikan sa aton sining nga mga aksyon na reporter sa syudad sang Cadiz, hibaloon ta si Aksyon Roger Gotib on standby. Ini may kang tanan sa isa ka tuig kag pulo ka bulan nga bata nga naigo sang nagtalang nga balaho sa ulogid, patay ini siya kagabi, no? Investigasyon sang pulis nagpadayon. Galing kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex ang bata nga naigo sa stray bullet yung report sa Domingo sang hapon pasado alas 5 ang takna idala sa ospital ang nag-expire gid kagabi. Hinagay konfirmar sa sining lulo sa aton sining interview. Sunod sa kay Danilo Franco, lulo sa mga bata nga iya sining apo ang napatay gid patapos nga wala maoperahan tungod nga kadamo sa mga conflict pa sa payag sang doktor nga hindi makaya sa bata bangod sa edad pa lamang ini sa katuig kag napulo ka bulan sa nga maigo ini sa nga stray bullet kon bala ligaw nga bala sa iya sini nga ulo. Ang report nga ang bata nagasabak sa yelo agud magtiti kun tani sa nga hinali lamang may nagupok kag may balang naglusot sa dingding nga scene o kon plain sheet nga ila kini dingding sa ila sini nga puluyan sa may sitio Aluyan, Barangay Kaduhaan, syudad sang Cadiz. Danilo, sir. Danilo Franco. Ano mo nung bata nga naigo sa bala? Kung sir, apo ko na, apo. Ano ang report na patay ko niyo? Oo, patay ko siya. Ano lang? Kagabi. Wala sa maoperahan dito? Wala siya maoperahan, eh. Nga ko no? Nagkakadula ko nubla siya kang pulso. Hindi sa matandog. Kaya ang payag sa nga lulo kag sa karon nagaparayon pa investigasyon sa kapulisan na. Pero sa kay Police Lieutenant Colonel Raquel DCR nagamando na siya sa iya sini Women's and Children Protection Desk nga tutukan ang mga kaso. May mga report sa hindi pa man konfirmando nga isa man kabantay bukid ang nagpalupok sang armas base sa payag sa mga witness kay sini na gather information nga karon na parayon pa ginatutukan sa kapulisan agod nga ini ang manabat sa natabo nga krimen. Yara pa karon ang bata sa syudad sa Bacolod nga ating mga pamilya nga madala diri sa bahin sa syudad sa Cadiz agod matagaan man sa nagakaigo nga pag-atipan kag paglubong. Report gikan sa syudad sa Cadiz. Sa aton sini nga mga kaaksyon nga sa diin kawan sa Pinas. Namutod ka sang amon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini Aksyon Roger Gutim ng report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Roger Gutim. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. May lang pag-monitora sa Patdan Boys Bla.
Ay, pwede. Ang founder si Paring Alan Navales, no? Kag John Cordoba, dira sa syudad sang Kabangkalan. Pwede, may lang nga pagpamati, Paring Alan Navales, Star Mayo, tamyaw ko si Aksyon Rex, haha. Thank you, good Star Mayo, Kadlaw sa kay Mr. Milili Uligo. Sa kay Doc G Logo, no? Mayong hapon sa tanan nga personnel sang HRDD sang BCPO nga gapamati sa imo. Thank you gid Doc G Logo, no? Kag taga HRDD personnel sang BCPO, no? Siling ni Paper Parsley, Action Rex kung nakalagaw ka sa NGC sang Sabado, nakalagaw siya sang Sabado, sang Domingo pag gidya wala gidya kunano man perting tao, no? Sang Domingo grabing tao, Paper Parsley, no? Daw wala lang, daw normal lang basta mulang na pag halong lang mga ka-aksyon. Tigina-announcement to gani sa NGC dapat social distancing kag naka-face mask lang ang tao kung maglinotok. Ay, pwede. Grabing tao to sa NGC tuod mo sang Sunday. Pwede yung tao mo. Daw hindi mo maintindihan kung din ka makadto nga poong-poong. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige, daligin lang mga ka-aksyon sa mga ka-aksyon tada life extension na vitamin. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Si Arlo, daligilang Arlo, si Aksyon Nelson Patinyon, standby sa unang distrito sang probinsya. Ini may kangtanan sa 5 ka persona arestado sa drug buy-bust operation sa syudad sang San Carlos. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Nelson Patinyo. Aksyon Nelson. Daligilang, no? Aksyon Nelson. Yes, Action Rex, arestado ang 5 tanan ka mga suspitsado sa isa ka buy-bust operation nga ginatingog nga person sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sang San Carlos City, San Carlos Police Station sa Tunga, Barangay 5, Siyudad San Carlos kahapon nga adlaw, Disyembre 6, alas 2 ang hapon. Sa nasambit nga operasyon, naladakpan amo Sanday Noel Abunghanoy 28 anyos, Raul Karuskay 40 anyos, Mabin Magbulugtong 33 anyos, Arman Cañete 29 anyos, Kagremihio Alob 19 anyos.
nakuha sa ila sini nga posisyon kag control action rex ang 15 ka gramo nga ginadudahan siya buong nga nagabalor masobra 100,000 pesos. Ang mga suspisado ang yara karon sa custodial facility sang San Carlos Police Station kag natalana nga pasakaan sang kaso nga pagbayular sang PD 9165 o kon pagupot sa illegal nga droga. Naga-aksyon ginadre sa Banwa sang Calatrava. Aksyon Nelson Pateño, mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Nelson Patinio. Irektahon taning balita ni Aksyon Arlo Ticar sa ikatatlong distrito. Sila ay PNP kag 14 pa kaiban nga hinsya sang gobyerno nagtanay sang libre nga bulig kag serbisyo sa mga silaynon. Yaring kauntan sang report. Upod na kay Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Action Rex ang mga katapos ang sila'y City Philippine National Police pinaagi sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Robert Kitate, ang Chief of Police ang sila'y City Police Station kaupod sang 14 kaiban pa nga mga ahensya sang gobyerno ang nagtanay ini Action Rex ang libreng bulig kag serbisyo sa mga pumuluyo sang syudad sang sila'y ilabi na ang mga pumuluyo sang 3 ka mga hacienda sa syudad sang sila'y. Ini bilang kabahin Action Rex sa kampanya sa mga kapulisan nga hindi lamang sila magbantay para sa mga pumuluyo agud nga mapaluntad ang kalinong kagkatawhay kundi ini sila Action Rex ang handa man nga magbulig sa mga pumuluyo ilabi na yadtong mga nagakinahanglan. Kapin sa 170 katanan ka mga recipient nagikan sa Hacienda Paho, Hacienda Dacodaw kag Hacienda Idita sang barangay Gimbalaon, syudad sang Silay ang nakabaton sang bulig kag serbisyo nagikan sa 14 tanan ka mga ahensya sang gobyerno nga amo ang mga masunod: Department of Interior and Local Government, Department of Social Welfare and Development, Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform, PhilSys o National ID, Land Bank of the Philippines, Silay City Health Office, Silay City Risk Reduction and Management Office, Silay City Veterinary Office, Force Multiplier, 79th Infantry Battalion Company or 79th Infantry Battalion Bravo Company, Regional Mobile Force 6 First Platoon 6 of 5th Company, 1st Negros Occidental Police Mobile Force Company, kag Bureau of Jail Management and Technology. Ang target sa sining kahiwatan Action Rex ang mga madala ang serbisyo sang gobyerno palapit sa mga tao ilabi na yadtong mga napahamtang sa rural areas. Samtang dako naman ang pagpasalamat ni Police Lieutenant Colonel Robert Kitate sa LGU sa siyudad sang Silay, pinaagi sa kay Mayor Mark Goles sa walay untat nila sini nga suporta sa ginahimo sang mga kapulisan. Reporting live from EB Magalonan, Negros Occidental. Aksyon Arlo Ticar reporting mga kaaksyon diin ka man nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Arlo Ticar. Balita gikan sa ikatatlong distrito sang probinsya. Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation is a mother of all diseases. Ini mga kaaksyon. Nariyo, gintingob nga porsa sang pitoho para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center, Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang Food and Drugs Administration. Magtumar lang at dawad-lawa sang Evergreen Herbal Capsule, no? Ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining kasayuran, sarang mag-text or mag-call kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910-126-4595. Mabakal ninyo ang Evergreen Herbal Capsule dira sa Hopewell Marketing, dira sa Bacolod City, Cresmar Pharmacy, GDN Pharma sa Barangay Bata, Parmasya Igcaro sa Dalan Lacson, kag Parmasya Juarez.
nag-adapt na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
Isang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pati alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, pasensya ginaway ta malabutan na pabosanta ini mga kaaksyon, kay kulabos na ta sa orasan taho, 18 dias na lang nga nabilin before pa man mag-Christmas Day, kag may 25 dias na lang ang nabilin before pa man mag-New Year's Day. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod. Nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This is My Life, sunod na sa dili lamang madugayo pod kay Aksyon. Wilma Sugaton, ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon sa Aksyon Balita. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo